Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Pagpahamtang sa mga barriers sa mga bars kag restaurants ang ginmando sang alkalde. Ginapahanugutan na ang pagbukas ang pila ka mga negosyo, partikular ang mga restaurant. Apang may mga pagsulundan sa gihapon nga ginapatuman, ilabi pa nga napaidalom sa general community quarantine ang syudad sang Iloilo. Agud mapasiguro nga hilway sa virus ang mga customer, nagpagwa sang panibago nga mando ang alkalde. Kalakip diri among pagpahamtang sang barriers o partitions sa bar stations, dining table kag cashier counters, kag masami nga pag-disinfect sini. Padayon ang pagpatuman sa mga health protocol kasubong sang paghugas o sanitizang kamot, social distancing, paggamit sang face mask kag pag-obserba sang respiratory etiquette. Ang sinuman nga maglapas sa ginapatuman nga health kag safety protocol sang Department of Health, Interagency Task Force kag iban pa nga ehensya sang gobyerno nga magbutang sa kompromiso sa ikaayong lawas sang taga-syudad sang Iloilo ang magapangatubang sang kaso administratibo kag kriminal sarang man i-revoke ang ila business permit. Ini nga executive order ang epektibo sugod subong nga adlaw. Sa padayon nga amat-amat nga pagbukas sa mga negosyo kag may mga kumpirmado sa gihapon nga kaso sang COVID-19, kinahanglan nga mangin mabinantayon ng publiko kag padayon nga sundon ang mga health protocol. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Mga bike lane nga ginpahamtang sa syudad sang Iloilo, gindayaw sang publiko. Nagabisikleta ang cook nga si Alberto kada magpadulong sa iya trabaho. Subo nga malaka ang biyahe sa mga salakyan, dako gid nga bulig sa iya ang bisikleta. Gani isa siya sa mga nalipay nga may bike lane ang pila sa mga mayor nga dalanon sang syudad. Pasalamat kami dako man kay siyempre naging para sa gawas sa bike ni ginhimo naging para sa bike ni nga marami mas disgrasya bala. Kaya pasalamat ko sa city mayor man gin San Pano ginhimo naging para sa bike ni ma'am. Isa ang Benigno Aquino Avenue o kung diversion road sa Mandurriao nga may bike lane. Kag subong ang porsyon sang 4 lanes ginhatag para sa mga nagabisikleta. Ini ang nagakonekta sa mga Iloilo River Esplanade. Bukas na ang mga Esplanade, maluwas lang sa Esplanade 1 kag 2. Ginkalipay sang biker nga si Ken Andrew Waneza ang amo nga connectivity sang dalan kag bike lanes. Oo, nami gani kay kumpiyansa ka na bala magbuli pakadto kung gabay ka kay may alagyan nga ikaw mga inyo bala. Nakita sang alkalde nga dako nga bulig ang bike lane, ilabi na subong nga may pandemya. Kung abi nga dito ka halin sa BS Aquino, makadto ka di City Hall, makalabot ka na diri because may connectivity nga ginapang obra kita. May duga nga 5 milyon ka pesos ang ginpain nga pundo para sa connectivity. Kinasugudan na ang bidding para sa pagbakal sang duga nga kinahanglanon para sa proyekto. May mga donasyon man nga nabaton ang lokal nga panguluhan. May ara pagid nga mga donation halin sa Boysen para nga mahatag sila epoxy paint para sa mga connectivity nga parang ang pinta hindi gid bala makuha. So we will continue to develop it, we will continue to maintain the plants in the bike lanes sa aton protected bike lanes and we will continue to improve it. Nagapasalamat gid ko sa aton netizens kay nakitaan nila ang naobra sang aton nga mga workers sa beautification kag sa engineering and we will continue to improve the bike lanes kay diri sa syudad sang Iloilo hindi lang diri recreation ng bike lanes though subong nga pandemic ang bike lanes is a means for transportation for a lot of our citizens in Iloilo. Sa pagbutang sa mga bike lanes, lauman man ang pagbag-o sa mga ordinansa tuhoy sa trapiko. Ginatun-an na subong ang posibilidad nga amyendahan ang pila sa mga traffic ordinances agud magsanto sa mga bike lane. Carmela Rodrigo para sa Level Up Patrol. Pinakauna nga sensory books, libre nga magamit sang children with special needs sa syudad sang Iloilo. Dako nga bulig sa pagdevelop sang ilang nga sensory kag fine motor skills. Edukasyon ang isa sa pinakaimportante nga kinamatarong sang bata.
Wala ini sang pinilian. Para ini sa kadamaan, mapanormal man o kung may espesyal nga kondisyon. Gani, sang damlag lang ang Iloilo City Public Library ang nagdihon sang pinasahi nga pamaagi kag module para sa kabataan, partikular na ang may mga espesyal nga kondisyon. Ini amo ang sensory book nga sarang mahimo bisan sa ila mga panimalay. It is a project started by Ma'am Mar yun. And it was given to me. And what I did, before ko siya ging obra, ang sensory book, ging scan ko siya anay. Tapos, based on what I saw sa may sensory book, basic sensory ara na. But, nanumdum ko kung ano pagid ang mayo nga pwede ibutang sa may sensory book ta. So, I started to think nga hindi lang dapat sensory ang ibutang, kundi tuluan naman ng mga bata with special needs sa something nga magamit nila in general, in the most basic way. Ini nga mga libro ang para sa kabataan nga nagaedad 6-7 ka tuig. Bangod may pandemya, may mga ginikanan nga hindi makakadto sa ila opisina ang sarang makalantaw sang do-it-yourself videos nga nakapost sa Facebook page sang Iloilo City Public Library. Samtang may mga braille man ang Iloilo City Public Library nga pwede magamit sa mga may kasablagan sa mata. Dako nga benepisyo kag bulig sa ila pagtuon sa pagbasa. The whole point of this nga aging obra siya namon is that it's not only to highlight that we have these books, but we also have books for special people, not only for children but for special people. May exercise man pati sa mga muscles sang mga kabataan. Mahambal tas ang number sa bata. Tapos ang obrahon sa bata with the use of this tong is to transfer this foam to the other box. So for example, ambala mo siya, kinanglan niya mag-transfer tatlo ka foam. So what he or she'll do is by using the tong, i-transfer niya ang foam diri sa other cup. So we're doing 2 exercises. Not only that, nitudloan ta siya paano mag-isip, but we're also teaching the child how to control its basic motor senses. Diri ginapakita nga wala sing diskriminasyon kung edukasyon ang ginaistoryahan, kag hindi upang ang anuman nga kasablagan sa lawas. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.